Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 55. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Melvin Tieros ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi. Yes, Action Brian, maayong gabi man sa imo. Kaginaton nga pinakaling lakat sang panahon, Abril 10, 2021. Northeasterly southwest wind flow kung hangin gikan sa nasilangan ang nag-aapekto sa napunta nga bayan sa Northern Luzon. Kag easterlies naman ang nag-aapekto man sa pilamang kabayan sa pungsod Pilipinas. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental nga Bacolod City, maka-experience na isang kasarangan tub-tub sa magalumon nga kalangitan. Kag mga isolated lang ang mga mahina man yung mga pagulan nga dulot man sang easterlies. Mahina itubtob sa kasarangan ng uyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan. Kag nasidlangan na naga-impluensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw tunod alas 5:59 kay nakamagabutlak alas 5:40 buwas sa aga. Ng atong temperatura naka-record kita 26, kag magalabot lang kita 32 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamo salamat ya mayong gabi sa luwat. Salamat gid sir, mayong gabi. Matawhay gid palibot naton mga kaksyon ang report sa aton sining Provincial Disaster Management Program Division. Normal, pero timo na mainit panahon naton, ulo aligmat lang kamo sa gihapon. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kawakyasan. Alerto lang 24/7. Action Firing Line. Antes pagid sang tanan na rin pinaka-importante gido sa aton man nga kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa N coronavirus.
O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Jamla Shatina subong nga adlaw Sabado kita mga kaksyon arena sa Abril 10, 2021. Aksyon Firing Line. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph sa web naton plus ang YouTube kang aton sini nga Twitter account bukas naman para sa inyo sini mga mensahe plus ang aton sini nga text hotline sa 0963-757-0874 mga kaksyon, no? Pangabay ko lang ginasulit-sulit ko gini kada gabi, 2 or 3 lang kalinya please para mabasahan nato ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Dobla sa 9 ang takna sini nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina nga balita sa aton sining nga pagpangalagad breaking news mga kaaksyon, no? Una sa balita. Una sa aksyon. Sa subong nga adlaw ginpagwa nga record sang Department of Health Region 6 mga kaaksyon. Grabe Aksyon Olivero. Ang COVID-19 case subong nga adlaw sa Negros Occidental naglabot iya sa 267 Action Oliver. Grabe, no? Isa ka APOR, 2 ka LSI, isa ka ROF. Anong pinakadamo? Dire 263 local case Action Oliver. Action Firing Line. Dutag isa ka barangay na niihaw, no? Diin inig gusto ta pangitao na nga itimay sini mo. Kung din nga mga banwa kag syudad ini, try tadi karon nga malabot. Ang syudad sa Bacolod, good news kay duway gid siya gasaka sa tag sobrabi 50. Ari lang nagalibot-libot sa 30, 40 or 50 abi. Way ta kalambot isa gatos pero ang Negros Occidental given Negros Occidental ina lapad-lapad ang Negros pero nakakulugmat naman nga 267 ang subong nga adlaw mga kaaksyon sang ining COVID-19 cases nga resulta gikan sa Department of Health Region 6.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Firing Line. Puwerte yan. Anyway, sa iban nga balita, lokal nga dapat nato natagan pagtamod subong gabi mga kaksyon. May nagluntad nga isa ka ginaligar suicide dira sa barangay Alihis sinig na mga kahaponanon, unique ba nga pag-suicide action Olivero? Broad daylight, besides sa street, ara ya sa publiko mo. Kuning iban mahikog action JM, makadtos likod balay, mahigot sa iya sining nga liog, kabits puno kahoy, ang iban manago sa kwarto, pagkatapos tirohon, o di slash mong imo sinig ko galingon dira sa may comfort room o diyan nga mga sikreto nga lugar so that your family hindi makakita sa imo abi, masapwan ka na lang, way ka na imo ginhawa. Ini super unique iniho. May dala nga bag, nagatulutindog sa footwalk dira sa barangay Alihis, lapit lang dira sa bongbongs. Gintiro niyang kaugalingon niya gamit ang armas lutang syempre. Action Firing Line. Suicide kuno ini. Pero karon na, kompletohon tan detalye sa Action Daily Salazar sa patrol nga nagtutok sini kay na with Action Eden Abuso. Action Firing Line. Ano ang ibang madalom ng investigation sini kag subong ini nga tawo way paghihapon makilalan, no? I-flash na rin karon niya sini nga lawas lang kay hikog, doon di tagin mapakita ang the whole body niya. Pero kung sino da ang may ara abi sang ginatawag naton why nakapauli nga pamilya, kindly check sa police station number 7 rather. Kay may ara sila sang record sining tawo nga naghikog allegedly sa kilid sang dalan sa tungang adlaw. Action Firing Line. Ang iban nga balita lokal makaksyon sining nga hapon gindulong na sa katapusan nga palahuayan ining apat tanan ka mga hindi panitani nila tinion action Oliver gid nga magkalamatay pero pamatay ini sila sang ilang malang himata dira sa Gardenville Subdivision, Barangay Tango, Bacolod. Nagligad nga Miyerkules na sapwan ini sila. So pinanglubong na sini nga adlaw mga kaksyon. Action Firing Line. Kag ang suspect nga si Christian Demonyo Tulot. I'm sorry, Christian ang pangalan niya pero demonyong utok niya. Nag-subscribe na sa iya sini nga affidavit kay na sa ginatawag admission or extrajudicial confession. Meaning ginako niya ang krimen nga nagaisahanon siya sa paghimo sang pagmartilyo, pag-ispading, pag-iban pa nga mga kalakasan, tubtob nga nagkalamatay ining mga inosente nga mga biktima, mga kaksyon. Action Firing Line. Nantawon tanay karon kay gin isa-isa inighapon Action Daily Salazar ipaplastar tanay karon tanan kag sa Lunes I understand i-file ang case nga multiple murder, robbery kag iban pa dira posible kay may nagkaladula mo sa sining pamilya. Ang pinakarason gid diri mga kaksyon ti eagerness, ang kaakig, may personal nga kaakig sa pamilya. May mga ginamention siya nga transaksyones sa shabu kag iban pa. Kaya kita nakatuguhong kabalasang pila ayan ka fuel action Oliver, di mo na nga nagresulta sa gway ka nakabalong ang ginapanglampusan mo ka martilyo, hindi na to galit lansang kundi tawo. Action Firing Line. Ang sagi mo kasaksak sang ispading, ang paglantaw mo abi mo tubo gali kay tawo. Action Firing Line. Karolanta na makaksyon samtang ibang nga balita diri sa lokal ang syudad sa Bacolod. May ara ginpatigayon nga meeting ang executive assistant dira iya assign sa mga markets may connection gihapon sa strikto nga pagpatuman against COVID-19. Action Firing Line. Sa probinsya nga balita makaksyon, si Baboy diri sa aton may problema action Olivera. Kung may mga importation na kita subong, nagreklamo ding iban kay daw ka nubo sang presyon nila ti base malugaw ang aton sining nga mga local hog raisers naton. According sa probinsya, wala sang dapat kabalakan ang Negrosanon. Sobrang supply sang baboy tading pamangkot nga mahal gyapon. Action Firing Line. Siya gapadala pa ta baboy to ganay sa Kwan sa Luzon kag iban nga probinsya ambal ni Dr. Renante Dicena. Tiway di tani mabasol di ang mga opisyal ta basulon ta ding manugbaligya nga daw gapasobra sang presyon nila. Action Firing Line. Samtang si Governor Lacson nagpadala or nag-turn over sang financial assistance sa mga anay miyembro sang NPA nga nagsabak or nagbalik na sa sabak sang gobyerno
14 sila nakabaton sang 754,000 pesos plus pagid ang iban nga mga ginpang tagtag sang probinsya mga kaksyon. Action firing line. Kag ang iban nga balita sa probinsya, atensyon sa mga riders naton, atensyon sa mga bikers naton, atensyon sa mga luyag magpaliwaliwa sa Don Salvador Benedicto because epektibo today, April 10 to April 18, sirado anay ang mga tourist spots dito sa Don Salvador Benedicto. Ini may koneksyon sa ginapatuman gihapon nga health protocol standards against COVID-19. Action firing line. Isa-isahon tanay karon sa aton nga pagpangalagad kag gina-remind taman ding syudad sa Bacolod kag ang DPWH duay na gini untat iya nga kalkalanay kadalan diri sa aton no. Ano ni man seasonal, hindi naman ni seasonal kay daw sa bilog nga tuig duay na gid untat yang kutkutanay ha. Action firing line. Hasta san ni matapos man sa akon paglantaw do amo ning lugar Action Oliver sa Pilipinas nga wala ka untatan nga obrahanay sang dalan ngang dalan okay man lang. Action firing line. Lantawan na blangin pang sampawan la ka asphalt daw. Kung naghatag problema, kaya ang asphalt kataas na, tapos tabok at biyak, lubo ang dalan. Di mga motorista naton, hindi sila sunado nga muna. Di magtalalambling. O ti makadlaw malang niya ang gapaobra sang dalan da kung may magkalamatay da. Action firing line. When na ni katapusan, ano man gain nyo man bisan 1 year lang nga kapahuway ang Bacolod noon, may sasagin nyo kapangalkal da abi. Oh. Action firing line. Ugtas naman das ni. Anyways, mga kaksyon, siga. Balikan tayo ka mga balita lokal sa aton sining pagpangalagad. Action firing line. Ang balita sa national mga kaksyon kay Ariho, ang mga doktor kag mga nurses nga ginpadala dito sa Luzon area gikan sa Visayas and Mindanao. Ini sila ang nagbuluntad or volunteers sa pagbulig dito sa mga kauturan naton nga mga medical workers mga kaksyon. Magabaton sila Action Oliver kada isa sa ila sang taka 70,000 pesos iyang incentives. Action firing line. Halin ini sa Visayas and Mindanao mga 50 ini sila kabilog. Ang ila batunon nga tag 70 wala pa nalabot sa ila sini bulanan nga sweldo. 3 ka bulan ang gintalana sa ila nga magtiner dito sa Luzon area agod mag-reinforce sa mga medical health workers naton dito sa malala nga sitwasyon ni COVID-19. Action firing line. Sa Kuana, dito sa Cebu makaksyon si Cebu Governor Gwen Garcia magahatag sang 10,000 kada isa sa ila kung magpauli na 80,000. Si Cebu City Mayor Edgardo Labella magahatag man sang 10,000 pagid kung magpauli na sila. Grabe no? So 90,000. Kag may ara pagid sa isa ka ginmention diri nga mahatag pagid 5,000. Hindi magnubo sa 10,000. Ang ila sining akon na 10,000 pesos ang incentives nila kung ato na sila dito sa Luzon area. Paghalalong lang ni sila to kay kadelikado kay COVID-19. Action firing line. Kag ako mismo saludo sa sining mga doktor kag mga nurses nga ini nga nagsugal sang ila kaugalingon agod buligan ang mga utod ta sa Luzon area. Action firing line. Ang iban nga balita sa national mga kaksyon, damo gidi kuno sa mga publiko nga magnubo ang kumpiyansa nga magpabakuna sang AstraZeneca. Matapos iya nga ginpasuspender sang Food and Drug Administration ang pagbakuna gamit iya ang AstraZeneca mga kaksyon. In fact, may mga 500 na kakompanya sa Pilipinas ang dismayado sa amo nga tika nga ginhimo sang FDA. Action firing line. So no, dire makaksyon sa mga iban nga mga tawo kag otoridad manaton nga dapat ipaathag sang FDA ang ila sini nga pag-suspend sining nasambit iyang AstraZeneca nga ini ang hindi pwede gamiton sa pagbakuna sa mga nagaedad sa 60 panaog nga agin suspend gid ini. Amo nang ginapangita nila simple man antong ginbasihan sang FDA bangod sa mga reports nga nagaluntad dito sa European area nga may ara sang nagakalamatay, may ara sa mga blood clotting nga nagluluntad matapos nga nabakunahan ni AstraZeneca. Action firing line. Didiri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, AstraZeneca nga aton diri ginbakal. Action firing line.
Titunan pa nila turutudo mga kaksyon. Si ivermectin, kumabatian yun amo ning ginaduso sang halos kalabanan subong nga kung tani magamit na against COVID-19 hindi kay bakuna kundi bilang isa na gid kabulong. Action firing line. But according iya sa DOH mga kaksyon, wala pagid sang konkreto nga basihan nga pwede manginbulong si ivermectin batok iya kay COVID-19. Bisan pagani ang World Health Organization, hindi iya makahatag sang konkreto man nga detalye ka ginatawag nga basihan kung ini bala ang makapaayo gid. Wala pa sang may nagwa abing nga mga reports nga ni makabulig kontra kay COVID-19. Action firing line. Pero timi nagahambal man nga nakabulig na ni. Damo na sa nag-alalayo. Hindi lang kay diri sa pungsod Pilipinas kundi ginagamit na sa iban nga pungsod mga kaksyon. Nga agid ayhan no kay kabalo ka ining ivermectin nga gina-mention ko diri action-an kabalo ka kung tapila ang bilog sinigile sa pagkabarato ara lang action-an sa 14 pesos gali ang kada kapsula sini Action Oliver. May isa ato kabulong nga gin-aprobahan sang FDA, I forgot the name. Mahal-mahal to kay kada tublok mo to 18,000. Sa isa ka adlaw kadua ka tublokan 36,000. Tinudako-dako ang presyo, no? Ang presyo Action Oliver, no? Diriya, 12 pesos lang. Amo ni siyang ginaduso karon kag ginapaydalom sa clinical trial ining ivermectin nga ini, mga kaksyon. So, kabay pa nga matalupangdan ini, bulong ni siya actually sa mga malaria, sa mga bulate, mga bitukon bla. Oo, pero wala pa ni isang ginatawag naton nga inabalang report gidya or conclusive abi nga result gid siya makabulong kontra sa mga virus kaangay kay COVID-19. Action firing line. May kutso-kutso na si Action Oliver kay AstraZeneca gani nga gin-suspend ini mo. May gambal da nga ba si ang gusto gidya matabo sang otoridad ta si Sinovac lang gidyang gamiton ta. Si AstraZeneca do hindi ay susko. Sige, hulat-hulaton tani mag-action kay may mga pagtuon nga ginahimo sa sining nga mga tinion. Action firing line. Ang iban nga balita didto sa national, oy, mga muyo kita para sa madasig nga pag-ayo Action Oliver sang imo idolo nga si presidential spokesperson Attorney Harry Roque kay na hospital Action Olivero ginigo man sang COVID-19. Action firing line. Hambal diri ni Roque, hambal niya mag-extra gid kamo sang halong. Hindi lahog-lahog si COVID-19. Ari ako subong sa hospital. Kay nagpositibo ako kay COVID-19. Pero nag-aanunsyo pa sa gyapon, no? Nag-aanunsyo man sa gyapon. Sa mga muyo kita nga maayo na kag madula na amat-amat si COVID-19, hindi lang sa Pilipinas kundi sa bug-os nga Pilipinas. Action firing line. Si Roque mga kaksyon sang Marso 15 nang positibo ini siya. Kag pag Marso 25 goods na siya. Pero today liwat siyang inbalik na naman didto iya sa hospital. Action firing line. Sige, way patayak balokon si Roque ang nakapabakuna mo, no? Base galing kay hambal sang DOH ang mga eksperto, hindi garantiya nga kung nabakunahan ka na sang bisan anuman nga sa isang bakuna, hindi ka na mahawaan pa ni COVID-19. Action firing line. Amo nang explanation nila. Siya kung nabakunahan ka na gidman, matapikan ka man gyapon pero hindi amo na kalala ang sitwasyon. Do kwan lang pangtabla ni siya gamay. Di mayo man no. Ti subong ining AstraZeneca ginpunggan anay si Sinovac la anay ang sakalam subong. Action firing line. Sakalam malakas sakalam. Si Sinovac lang idyang walang pugong-pugong hala birada. Action firing line. Arya, pabalita, anta sila kay Presidente Rodrigo Duterte Action Oliver kay kagabi. Kung gin pangita si Duterte halin sang Lunes, ginbantayan ko man sa tuod mo. Kay di ba may ara na sa sang address to the nation action every Monday night? Kag Wednesday man kung kaisa. Sini nga si Mana daw ay gid siya kita no? Gin pagwa na naman ang hashtag nga saan ang Pangulo.
diin ang presidente. Action firing line. Dayon niya gwa kag bagjaging-jaging sa oval sang Malacañang. Maayo lakat niya. Nag-selfie dayon ang iya sini nga sidekick nga si Senador Bongo. Action firing line. Nagalakat siya, naka-face mask man. Ang mas grabe, pagidi kay nagasakay sa iya sa motorsiklo Action Oliver. Action firing line. So maayo ang pamatyag ni Presidente Rodrigo Duterte. In fact, si Go nagpalayag. Suportahan ta si Duterte. Ara sa gihapon why gid siya way problema. Gabingin mention taman sa inyo nga negative ini siya sa RT-PCR test na ginpatigayon sa iya. Ginswab siya nagligad nga si Manati ka very good. Action firing line. Kay negative ini siya mga kaaksyon. Subong, ginpalayag sang Malacañang nga sa maabot nga Lunes ang gabi, may ara na sang talk to the nation or address to the people si Presidente Rodrigo Duterte. Salamat kay okay lang gid ang aton sini Presidente sa pungsod Pilipinas. Action Brian Borden. Action firing line. Last City 18 na sa aton sini nga pagpangalagad diri sa balita lokal mga kaaksyon. Bago ko lang gin-mention sa inyo nga ang Negros Occidental may ara sang 267 ka kaso subong gid lamang nga adlaw mga kaaksyon. Action firing line. Kagabi na interview naton si Governor Jose Eugenio Lacson kag nagpalayag o kon Eugenio C. Lacson kag ini siya ang nagpalayag nga ang curfew sa tanan nga mga edad ang ginligwat halin las 8 sang gabi tubtob las 4 sang aga ini ang ipatuma na sa mag-aabot iya nga Abril 12 sa Lunes na. Action firing line. Kag ang ining curfew nga ini tanan sa bug-os nga probinsya sang Negros Occidental. Wala mahibaluan kon until san-o ang pagpatuman sining curfew nga ini sa tanan nga mga edad mga kaaksyon. Action firing line. Klarohon talang wala iya wala pa sang pahanugot nga mag-GCQ ang Negros Occidental. MGCQ palang Japon. Kay ang pag-intende sang iba naton nga makulturan, gusto naton nga i-explicar sa inyo. Kay kadamo nagapost sa social media, nagahatag kamo kiyos, nagahatag kamo patalang, nagahatag kamo sang indi amo nga information nga ang mga tawo nga makabasa nga may kulang-kulang man sa ideya, nagagisinala na kung anong himuon, hay, ma-lockdown kuno. Action firing line. Abi, hindi ka mo anay mangin media dira. Post lang ka mo na sa mga jokes, post lang ka mo na sa personal nyo, whatever. Hindi ka mo mag-intra anay posting da. May connection sa COVID-19 kag kung ano dira nga mga issues nga hindi nyo nahibalaan kay nga nagatuga ka mo sang panic sang publiko. Action firing line. Subong lang nga adlaw, unanimous mga kaaksyon sang Regional Interagency Task Force nga suportahan ang ginhingyo sang mga executives diri sa aton sa Region 6 nga ayuon, labi na gid ang Negros Occidental nga ayuon ang National IETF nga kon pwede ibutang kita sa GCQ from MGCQ. Klaruhon ko lang ginasuportahan pa lang sang Regional IATF. Wala pa gin-aprubahan. So ipasa pa ni sa National IATF kag hulaton ta kung sano nga adlaw paboran ining ginahingyo sang Negros Occidental nga ipatuman ang GCQ kon pasugtan gidman. Action firing line. Ang subong iyang ipatuman sa Lunes suliton ta curfew sa tanan nga edad. Las 8 sang gabi tubdaw las 4 sang kaagahon. I hope nga klarong-klaro na sa inyo para kamo mismo masanagan dira. Kag si Negros Occidental Police Provincial Office Police Colonel Romy Palge nagmando na sa mga police stations starting today o kon buwas magpatigayon sang rekorida sa ila sini nga mga banwa kag syudad nga nasakupan agod ipabalo nga may ara sang curfew for minors. Action firing line. Pangdakpon ang maglapas sining curfew for all ages rather. Pangdakpon ini. But according sa gobernador, hindi man kamo pagpabayaron any amount. Pero dapat magkooperar lang kamo.
Pero hindi man ka kumadakpan ka mo, wala bayad, pero hindi ka mo kapuli within that night, kumadakpan ka mo, dalon ka mo sa police station, or hindi gani, dira ka mo sa mga gymnasium, kag ipatuman ang ginatawag iya nga community service. Ti ganahan ka mo sina nga tani, sa sina nga adlaw, may trabaho ka mo, hindi ka mo katrabaho, kay nag-community service ka mo anay, kay wala ka mo nagsunod sa pinakasimple iya nga pagsulundan sa executive order nga ginpapanaog iya sang aton sini gobernador mga kaaksyon. So dapat pang sundon nyo gid ini para sa aton nga kaayuhan sa palaabuton against COVID-19. Action firing line. Are, tagsa-tagsa ka mga banwa kag syudad, kay nagsuporta man sila sang tuyo sang gobernador, may kaugalingon man sila dayon nga ginpanghimo kahapon pa lang sang hapon naghimo sa mga EOs Manila. Isa na diri ang ginadagsa kag ginakabig iya nga summer capital sang Negros Occidental, amo ang Don Salvador Benedicto. Nga kabalogid kita mga kaaksyon nga sa adlaw sang Sabado, Domingo, kag bisan mga weekdays panggani, ginasaka na dira ang Don Salvador Benedicto sa mga utod ta nga mga manuglagaw kag magpaliwaliwa, maghaklo sang matinlo nga hangin mga kaaksyon, agod nga makalayas man for how many hours sa mga magahod nga lugar diri sa syudad sa Bacolod kag iban pa. Action firing line. Bangod sang executive order nga ini nga ipatuman ang curfew mga kaaksyon, ang alkalde sang Don Salvador Benedicto nagpapagwa man sang executive order nga ipasira for the meantime ang tanan nga mga tourist spots, ang tanan nga mga palaliguan, ang tanan nga mga lalagawan, umpisa subong nga adlaw sang Sabado, Abril 10, tubtob sa umaabot nga Abril 18, mga kaaksyon. Action firing line. Maglampag hambal kita Abril 18, tubtob na sa dason nga Domingo, mga kaaksyon. Ano ay hangin ang mayor nga tinutuyo sa alkalde sang Banwa? Online sa firing line. Sa aton sininga linya si DSB Mayor Marcelin Tutukmak de la Cruz. Mayor, good evening, live to Action Radio Bacolod. Mayong gabi, Action Brian. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamati. Labi dagit sa mga kasimanwa naton sa Banwa sa Don Salvador Benedicto kag sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Yes, Action Brian. Yes, bago ko lang gin-mention, Mayor, anyways, thank you gid sa time tonight. Bago ko lang gin-mention nga may ara sang suspension sa pagsuroy-suroy mga utod taton. Bisan din mga halin diri sa probinsya padulong sa Don Salvador Benedicto starting today until May or April 18 next week, ano? Anong iban nga kontenido sa ning imo nga pagmando, Mayor? Well, una, Action Brian, una sa tanan, wala kita sang border control. But open kita gyapon sa pagpangapi, kaon, no? Pero ginadilian naton, syempre, ang mga aktibidades katulad sa mga pagtililipon sa mga tawo nga labi na gid nga pagtililipon nga isa talaga kinatanay sa aton Banwa, Brian. Dira ka tinabuay kag sinamusamo amo ning mga tawag palang mga super spreader activities, no, na sa diin katulad yung number 1 sabi nga aton mga resorts dira sa swimming pool da kasi namusamo ang tawo. Subong man, may mga parties and other activities like hiking, rides, etc. No? Kapilar kita sa publiko. Kahit siyempre, ang mga kaiping natin nga kabanuhanan kag syudad, kasi bisan wala kita sang kaso sa Banwa sang Don Salvador Benedicto, masubra na 2 ka bulan, way kita bagong nga case. Good. Pero we have to be, sensitive and kilanglan man, sensitibo kita kag mabulik man kita sa mga kaiping naton kay basi drama lang kalilat na sa amon Banwa. So sa 2 ka weekend ni maayo lang kita, no, para makabulig nga mag-area ang numero sang sa mga kaiping naton nga kabanwahanan nga nagaproblema gid sa mga kaso nila sa COVID-19 kag sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Padamo kita kauturan, Action Brian. Yes. Kakalipat na sila nga ari pa kita sa pandemya.
Tandaan gid ang tanan, kung hindi man ta mapiktuhan, kay kadamo man gid siyang nagpositive nga symptomatic, apang hindi nato manigar nga may nagakakalamatay. No? So kung hindi kita mangin-sensitibo sa sini nga bagay, mapabaya kita. Pero maseryoso nato ning virus nga COVID-19 kun ang pamilya nato na himata kita nga mapatay isang sini nga virus. Di wala tonto nato na. Yes. No? So amula na Action Brian, gapilar kita. Pwede ya pangapi, pwede ya kaon, may problema. Pero hiking, rides, swimming, camping, iban pa nga mga super spreader activities nga posible makapanglaton sa kadamaan pa. No, buligan naton ang aton kaugalingon una, kadua aton pamilya, ang aton banwa, ang aton probinsya. So mula na Action Brian. So meaning, Mayor, ang mga riders naton pwede sila gyapon kasaka provided nga dito observe lang gid sila gyapon sa mga protocols abi, ano? Yes, very pro kung di sa Action Brian, may harapin niya ka telepon tipo Why, yung daw buligido katamo na bala. Oo. Okay man na, kasi makita mo man nga uniform, mo Aha. ba ta sinakay kalipayan man na nila mo. Pro apang kung maglinat na sa ila grupo, ti kabay patani nga mula nang ginadiscourage nato. Okay, sige. Sa tuwa lang ni ka weekend, anay Action Brian, Yes, dali malan iklaro talang kay ti amo to hambal ko blakay na kadamo sa mga posting gilayon sa Facebook nga why hindi kinagidya pwede kalagaw anay sa mo sini nga mga inadlaw dira kundi nga mga kalan-an kiti bawal. Pero pwede ikaw makakadto to, pero amo na da observe lang ta health protocol why gid problema, Mayor. Amo nang klaruhon ta. Yes, kag hindi lang anay magtelepon tipo nga do kadamo. Gid kay siyempre depensahan nyo man kaugalingon yung mga kasi manwa ang green sea, protection tang kaugalingon ta. Yes. Pero may nakitaan ko ni Mayor nga may mga resorts kita nga temporarily closed gid man sila ya, Mayor, no? Do halos may damo man. Una sa tanan nagapasalamat kita ko sini sa ila no kay isa lang kambal bala nagakupirar tayo. Yes. In fact ganing iban gani gin pamalhan nanay nilang swimming pool nila para hindi nilang matintar ang ilang manungkadto nga makaon kag mga pi para hindi na matintar kasi siyempre kunara na sa balongkat swimming pool kung kadako kasi namusamo ang tao ti temporaryo anay tapos siyempre bulig-buligan ko man bilang mayor. Buligan ko man mga utod ko nga mga mayor man nga nagaproblema sila syudad. Do wala kita problema Action Brian. Pero buligan naman sila. Yes. No? So amo na si Action Brian. Gina-welcome sila gyapon na boss or dason inadlaw pero mostly daw gina-discourage lang naton sila kung pwede pa lang for the meantime man lang niya. Hindi maginig kay tinuoy kag binulan Yes, Action Brian. Dali man lang may kakopirata lang nino. Salamat pa kita di pero hindi kita gusto mang matabo di sa aton sa probinsya sa Negros Occidental makupirar kita tanan-tanan no sa aton sa liderato sa aton nga gobernador Bong Lacson kag sa mga mayors naton balo kamo sa tanan ni pamati ang sa Metro Manila NCR Plus Bubble this is the worst ever. Action Brian no di wala tonta pa na no. So, amo na siguro Action Brian. Olay hunon ka na ni Mayor kay prangka nga istorya ato blang nagbilin ka basura sang jabi bla na iritar gid ko tumo plangga ko yang banwa ko mo. Mayor ang imo nga panawagan subong abi sa mga utod taway tani sila gina control way tani sila gina hambalan nga gina prevent sa pagpadulong sa Don Salvador maninlo lang kita to, Mayor. Go ahead, Mayor. Yes, mo ka namin gid sa Action Brian. Ako man doon na ugot-ugot man doon ka namin ipotson ang lawas nila sa basura nila, no? But anyway, balo ka Action Brian. Amo ni siyang masiling ko lang, no? Sa hindi niya sabi na ikinaiya na ni nga paminatasan sang kada tao. Nga kung damak kaya imo, damak kagid Action Brian. Kay kung malimpyo ikaw gani, bisan basura sang iba nimo, so pay kay do ikaw na lang nahuya sa ila. Pero galing Action Brian, bisan ano to ni kapanaway, kung damakis ka, damak ka. Kapay tani nga ini no, sige lang Action Brian, will put measures probably no medyo ambisyoso man Pero butangan tani mga CCTVs pala, CCTVs ang mga areas din naton na posible ma-record ko kanday sinone kay para nga ipang-posta ning mga nawong nila di sa mga damakis din naton nga mga kauturan Action Brian no bahala na kay para nga ibutang taman sila kagin sigulang na sa ila mga responsable man tani sila sang ila kaugalingon nga basura Action Brian. Ako gani mismo last week nagpanawagan gid ko da sa lingko basi naga-monitor si Mayor De La Cruz or
mga konsihales tada mimo tada municipal ordinance nga tagaan tanan sila fines or penalty abi nagalinapta ka basura da kay daw way na nirespeto sa lugar kag sa mga tao da man. Yes, Action Brian, may ara kita nagakaigo ng penalidad galing kay siyempre sa kalapad ng aton area. Siyempre kulang man tao to sa pagbantay, no? So ikaw ta makita mang imos na lang takag Action Brian, prangkaw ta ka kanaaga ka monitor gid ko sa ining istasyon kag sa imo gid labi na gid ikaw mag-angkor. Thank you Mayor. Thank you gid Mayor. Ano? Sige lang kay Mama Ambassador tada against basura pila kadlaw sa Salvador. Yes, Action Brian. Sige lang. Pisanan ta lang kapay pa nga matandog ang tagipusoon nila, kamabatian nila, nga maintindihan nila, kay makapoy na ni magasto, magsalay, sunod sang agi nila, sa iko nila, Action Brian. Sige. Mayor, salamat sa imong time. May gabi kang mabuhay ka, Mayor. God bless. Mabuhay ka man, Action Brian. Kadamo nga salamat. Action Firing Line. Kaya mo na, no, ang alkalde sang Don Salvador nag-aayo, gid. Kiti way takbalo, kundi sa lalaka kita tatanan sa Don Salvador Action Oliver, di magtililipon kita diri lain sa taga Murcia, ikaw, taga Bacolod, taga Bago, sila, ay mo na. Di ba si dito kaya nagala tinapikay kita bla dito ha? Pagpauli naton dalon ta si virus sa aton sinitag sa tag sa mga pamilya. Action Firing Line. I understand ang ginhimo sa alkalde sa Don Salvador to support sang gusto matabo ni Gov Lacson nga ma-curve naton ining si COVID-19 ti simple lang ni nga ayo sundon ta lang niya. Kung magsaka ginman kamo buwas, dason nga adlaw, Sabado, Domingo, next week, abi, tilistorihanay kamo to, distansya lang kamo, ay sus galing Action Oliver, labay mangkotos Don Salvador kung Domingo, kung isasaka ko to. Kung may mga likuan ini sa mga dalan, liko-liko, may mga motor na Action Oliver nga nagapadlaga, nagapatakilid mo, ang tawag nila sa banking na, nga kung magsumala ka, matakingking kagid. Action Firing Line. Sa nagabangking ay na action, di ba? Curve ang dalan, direction MJ, no? GM, may nagapamicture na sa kilid. Nagapamicture, dira nga tululumpok, yung damo-damo, gidya nga nagasaksi sa ilaw. Doto ba lang may contest ni Action Oliver mo? Nga nagahinulat nga magliniko ang mga motor. Ako lang galantaw, lingko bikon hindi kaliko ang motor, kag dumiritso sa ilada nga nagatililindog sa kilid, kundi magkalakabo ang motaranda. Action Firing Line. Why na ako ya nalipay kayo maglantaw nga doon sa Salvador subong ya kaangay sang Tagaytay ya mo. Pagsaka mo tiya pili kala Action Oliver doon di ka gusto makaon, din ka gusto ko bagang pinakamino subong sa doon Salvador ya bisayang manok Action Oliver. Kung sa Tagaytay paglagaw to mga isda yang ginapangita to. Dito ya bisaya nga manok, bisaya nga baboy, damo na bla. Amo na yang hampang to subong mga bisaya nga kape, abe nga way kaagi blakpan. Pero amo nang ginahimo nila to, nagatululumpok na sila to. Una-una, gatililipon ining mga riders naton, base may mga virus tong iban. Ikadua, base maaksidente, nagaliko-liko nga motor, kag hindi makatansya, lumusot dito sa ila pakadto. Damo na bla, ikatatlo, sila mismo hilahalalong man sa biyahe nila. Bangking tuod mo. Action Firing Line. Rangkang istorya, kapila na gani ko na sugata nga may bangking, gaagaw sa dalan ko. Ang pamuyayaw ko bakingking kagigaro ko masakam kanisang ginasakyan ko may ano man nga tao niya nga. Action Firing Line. Abi pag hililinay ka mo magsaka sa Don Salvador kay para para enjoy lang gid. Pero so far the way naman aksidente Action JM no. Do duwa na kabulan subo nga daw naglinong. Kun wa ito nagbinastos tong taga diin to, do way nagtrutawhay Don Salvador. Ito ba lang ng baylo bugas to bla na ang pulo poster nga to. So nadula ato pagkatapos nga pinangita to siya. Ara man lang sa kasaka, dagaling kiway ka lang ginda tiyambahan. Action Firing Line. Tendra lang ko anayasta, pagbalik naton karon dugay maka-action bantayan. Kay gusto naton ipaisa-isa ka Action Dale Salazar ining salaysay ni Christian Demonio Tulot. Action Firing Line. Sang iya sinigin himo nga pagpamatay sining 4 ka mga persona, nga iya man lang mismo mga pamilya. Kag ipasaysay ta Action Dale karon ini naghikog iya. Ari grabe kay unique pananawan ko for the first time. Nga nakit-an ko nga hikog in front sa publiko gamit iya ang armas lutang. Action Firing Line. Kay may nagahikog man to ti laban niya lumpat sa mga from 3rd floor abi, 4th floor sang building. Tinaya daw pirmi-pirmi na iya. Pero subong iya armas lutang dra mismo tinutok yes ko galingon niya. Nga may mga tao yang nagalinabay iya mo. Action Firing Line.
Oh, galing kay Wagin may nakasiplat sila maliman to sa iban ko nagatindog na sa lumupok lang kuno pagkatapos umuy oy laning tawo ngayon. Action firing line. Karon na pagbalik naton puro nga first nga bahin sa aton sini nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Ang imo sining Do not just throw away questions and statements. kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station. Millennial subong pariyo kay Action ang Action J. Amo mo nang ila mga ludi, mga mo nang ila subong mo, mga sakalam. Ang tadlong bala, kita mo nagsinuli ng kalibutan subong kay ang tatlong award, ginasuli nila mo, no? Sinuli man ta subong, no? Action firing line. Pagbalik karon digidugaya sa aton sini nga pagpangalaga da 7:38. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Oras gindulong sa kaalo. Manamyaw kita sa aton nga mga kauturan. Sara nagatutok na sila paki-share lang, paki-likes, no? Si Ana Sinoro Aragid, Rex Gutierrez, Action Bray, good evening. Andalan nga maayo ginaguba or ginaubra ang guba pabayan lang dira sa atong headquarters sa Magsaysay amo na dapat ubrahon nila na kita mo lang gina. Jerry Hilogo, Action Bray, may gabi watching live Barangay 3 Hinigaran. Shout out lang ko na kay Dan Lanada sa Silin Homes. Milo Hoyatin Amit, good evening Action Brian, monitor lang kami di sa imo program. Aileen Cabasan Araman, si Taro Dituros. Karami pang bitayo ng mga ara sa posisyon. Kung di maganitan, di nila binato. Aking sila. Ana Sinoro, pangamuyo lang ta, Action Bray. Agad kadula ang inyong mga mensahe ba? Marilo Kahili, good evening, Action Bray, watching live from Barangay 1-A Manapla. God bless, salamat. Rowena Climacote, kung may COVID, ano bulong ging turok sa ila para mag-ayo? Vitamins, fruits, kag exercise lang himuon kung COVID ka. Aileen Cabasan again sa Barangay Bunga, si Taro Arawa, nagbalik siya. Pa-inject si Roque sang Sinovac iubos na siya para makita ang resulta kung epektibo man ang iya gina-advertise. Dennis Richard Tiboruma, Action Bray, biskan ano katigas ang ulo sa mga taho. Kung may gina-implementar ang gobyerno, majority gina-Japon ang masunod. Galing ang, Dennis, na dula ang mensahe mo. Grabe. Ano naman, paano tani mas top man? Si Melvin Peñafel Araman, Tres Julie, Vanessa Mayo, Action Bray. Great ko lang si Noel Amar of Canada, Kelly Jelly, Bia Jonathan from Minnesota, the home. Nakakadula siya, no? Sige. Elmer Itunes Regalado. Dula siya. Estelita Oy Banda, watching from Dubai. Inday Blaza, Action Bray, aslang ko hindi gid kadong ka barko sa Bacolod, thanks gid Action Bray. Waay pa? Si Pedrinia Ironman, Action Bray, idol may gabi, patamyaw, kulang akong pamilya, Barangay Dumanan, Zone 6, especially gid kay Iloy, Mama Judith, kag sa mga utod ko masing, Bukay, Maymay, Laway, na utod na. Action J, malulumpat, no? Amo gini sa Action J? Oo. Ana Sinoro, hindi na lang magpasaway pagtuman lang sang health protocol. Sabi Biniano Ereer, watching from Kabanguhan or Kabungahan, Abraham Ortega. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami di sa case A, Riyadh. Action Brian, dapat mabalik ang death penalty. Si Jaime Manukan, kung may salakyan ka, Action Brian, wala ya curfew. Ara gihapon. Ara may curfew kagid bisa may salakyan ka kay unfair na karon sa iban. Ang wala gina curfew na ang mga essentials. Dirita naman ni malaan kung ang lugaw essential o kung hindi. Martin Aliling Araman, Lilia Taton. Good evening, Sumbray. Always watching live here sa Gardenville. Stay safe. God bless. Salamat. Michael John Season. Good evening, Sumbray. Gapa-urok-urok pamati sa program mo samtang gapa
tunaw-tunaw kay bag-o lang ka ak-ak panyapon. Wow. Salamat, greet ko lang si Happy Hison sa Deca Homes, Kabog. Salamat. Nene Rodriguez, nagamonitor man sa Barangay Mansilingan, Paglaong Village. Andro Juanites, Araman. Janet Flores, good evening, Sumbray. Watching lang kami from Las Piñas. Stay safe, everyone. Ami Idoliantes Escobar, hello, Action Brian. Mayang gabi, watching from Calwan. Monitor gid kami di sa Imo. Salamat. Virgil Pinda, Action Bry, evening. Monitor always Celine Home, salong sa gihapon ha. God bless you and your family. Salamat. Trixie Busillo, Araman. Si Taro Dituros, sus, ano abi kung manghatag kamo vitamin C kag mga bulong sang trangkaso kag hilanat kay kung magsigi tahambal COVID na pero wala man gina-consider ang kada tuig ginabatsyag sa mga tawo tungod sang bioklima kung mag-amo sini na COVID lang balaan sang ibanda ti kada tuig tama iptanay nan. Jocelyn Joan Gabales Guliban, good evening, Sumbray. Always watching live lang kami di sa DC2 Alihis, Bacolod City. God bless. Salamat. Pedrinia Ironman, may gabik, Sumbray. Always naga-monitor. Nubo-nuboon ta lang next time ha. Ayo lanta para mabasa tang iban. Sandumanan Zone 6, Christian Mosquira alias Sergio kag iya pamilya Mamaging, Papatisoy, Bonbon, Tisay, Neneng, Jan Coco Gwen kag si Muffin. Salamat, idol. God is good. Thank you. Lilia Taton, Action Bry, baw ang basura di sa Gardenville hasta subong wala makuha palihog tada sa IPM. Tuod ka ay nano man naman. May Arca Araman sa Tangob. Ben Salao Nay, evening. Beth Tumangan, good evening, Action Bry. Action Radio, keep safe. God bless. Salamat. Si Apple Barido Florentino, Action Bry, good evening, watching from Homes Royal. Wow. Action Bry, shout out lang da sa mga delivery kag Grab and Food Panda mag-drive. Wow, grabe, wala kis aga pinsar sang aksidente sa dalanon. Ikaw nga apat roida or four wheels, ikaw pa malikaw sa ila, wala gid ga observe sang safety nila. Ay, sus. Amo nang hambal ko pero may sila gani, ma'am. Dapat ko mag-drive sila pinsaron nila nga mapuli pa sila sa ila pamilya. Na si July Derla Celestial Hongko Tixmana, Action Bry, good evening. Monitor lang kami di sa London, UK. Stay safe. God bless. Mabuhay. Edwin Placencia Medalio, Araman. Alunan Suset, Michael Cinco Lamayen, Bernadette Lacson sa Paglaong Village, Ram Grijaldo Hiroy, Larry Orcahada, Mondihar Mary Ann sa Hong Kong, Estelita o Banda Araman sa Dubai, Helizer Barcelona, good evening, Sumbray. We're watching live at FB Barcelona family. God bless. Bernadette Lacson, Mael Rivera, Ram Grijaldo Hiroy sa Binalbagan sa Barangay San Pedro, Teresa Soriaga Flores sa May Fortune Town, Pedrinia Ironman, nagamonitor giya sa Zone 6, Action Bry, sila ni Kitkit, Burikit, Prinsesa Hercules, Pupen, Bulpen, Charmel Caramel, Inday Guapa, Gabriela Potot, Mariel Tisay. Salamat. Okay, sige. Mariben Tamayo Villanueva, Romel JP, Maayong gabi, Action Brian, gamonitor sa imo matahom nga programa, Action Firing Line from Singapore. Keep safe always. Beng Salvalion, evening, Action Brian, shout out landa sa pamilya ko sa Kawayan Salvalion family. Roger Regala, Carlito Sison, George Gargasiran, Action Brian, mintras may budget ang city, hindi mauntat ang pagbuslot sa dalan. Ari singkang bagos asphalt pero wala center line. Ti okay lang na bla. O, ti kwan lang haumon ta lang ara ta sa kilid ang center lines tunga. JJ Paluvard, good evening, Sumbray, monitor from Talisay City. God bless, always keep safe. Rosemary Cabogwason, good evening, Sumbray, watching from Cubay, La Carlota City. Melanie Bersinal Binyas, Burley Plaza, her. Mayang gabi, Sir Brian, I'm watching from Quezon City. Mangkot lang ko, sir, may travel ban. Anong travel ban? Japon, salamat. Tapos ng moratorium, pwede naka-travel. Pero
I-check nyo daanay kay may mga affiliation pa sila. Trix Ebusillo, thank you. John Sibalios, Menga Biak Sumbray. Monitor lang kami di sumag always sa duty namon upod ko si Gabs Gabito nami angig kami sa imo mati kay kasadya sa imo bang balita. Thank you. Laktan tala ni Yum ang COVID-19 kag iban nga problema sa pupungsod ta. Roby Lopez Sinon, good evening, updates para sa hostisya sa travel to Bacolod from Manila. Hostisya hasta 10 lang man approved ta IATF. George Albino, good evening Sumbray, pa shout out kay Mrs. ko nga si Zayla. Kag sa duha namon kabata nga si Casey kag Daniela, God bless, keep safe everyone. Aileen Kabasan sa Kuwait, uto dya ko no ginatamyaw niya si Roda Saura. Thank you again. Melanie Barcinal Binyas, graduate na ang quarantine sa Felisa Surbray. Ti kumusta kamuda? Isa lang to nagpositive, way manalat na. Mayugin na, God is good gid ha. Beth Tumangan, monitor lang kami diri sa Mansilingan, bisan brown out. Ay gali. July, Dirla. Action Bray, mayo na kay demonyo tulot panitan. Buhi, kag buuan gasolina, kag padalaganon, kag utdan kuko, kag utdan punta sang iya. Grabe, adik mo. Hindi na masa salas gun. Kag kabutigon always. Lanskit Makilan, good evening, Action Bray, watching live from Barangay Matabang, Tamyaw Kulang Family Makilan. Salamat and God bless. Action Bray, Saxon Radio. Luna Antaran, Action Bray, good evening, watching live po dito sa Taguig Luna po ito. Please tamyaw kay Mr. Willard Robles, sang Tagda, Zone 5, Hinigaran. Always monitor from morning till night. God bless you too. Salamat. Yo Valiente Navalisca, Bray, ano oras ang curfew? Kay bag-o lang ko. Ang curfew sa Negros Occidental las 8 na sang gabi hasta las 4 sa aga. Sa Lunes na maumpisa. Sa Bacolod ya las 11 tubdob las 4 lang yapon. Alonan Suset, Olaf Berserker, ang Kapihan. May gabi Action Bray from Silin Homes, Kapihan, Dalom Santol. Monitor lang gida. Pangapi di buwas ka, God bless. Sige, try ko kay base maka-bike ako buwas temprano pa, no? I-try ko na malabay sir ka mangapi kita dira. Thank you, kid. Kanamit na sa Kapihan sa Puno Santol mo. Sa pagkabugnaw, bisan mga pik alas 12 ang udto kay bugnaw siya, daway ka lang gabatsyag. Mario Magbanwa, good evening, Sumbray, monitor lang kami diya sa Riyadh Case. Rosalina Arellano Espadero Araman, si Zobi Alisoso, good evening, Sumbray, watching from Purok, Pag-asa, Barangay Tangom. Richel Tano, watching here Riyadh, ask ko lang kung wala na quarantine dira sa Bacolod, kung may vaccine na halin sa ibang nga bansa. Manugpuli ako Agosto, salamat gid. May ara pa, pero kung magwa ang result, way naman problema. Ramona Azero, evening Sumbrayan, watching live from Barangay 35. Michael Cinco Lamayan, watching live, Action Bray, salamat, God bless. Francisca Puso Madiraso Araman. Riaglo Ornalde Mijay, Action Bray, good evening. Watching from Hong Kong, God bless and keep safe. Sosis Mil Hirota, always watching, listening to you, Action Bray, or you, Brian, good evening. Thank you, Gid. Mark Brian Kasilak Araman. Janet Bilyas, magabi po tanan from Quezon City. Marian Villarreal, evening Action Bray, monitor lang kami San Gabriel, Bago City. Thank you and stay safe. Likewise, Mariven Tamayo Villanueva, still watching from Kabankalan. Elsa Villanueva, God bless. Sarafin Sinoro Jr., good evening po sir, gamonitor gid kami sa imo program. Salamat. Randy Laustica, yung gabi Action Bray, laba sang pasayod sa radio, how ikaw ya sa live ga report na. Hindi, kwani inang greetings tani nga pamaamuma tatanan-tanan. Dennis Richard Tiburuma, ang namin ko sir kay biskan ano katig-a sang ulo sang tao basta may gina-implementar ang gobyerno, majority gina Japon ang masunod. Galing ang problema sa aton this week pa
this week pa ginpahalugan gin nila pasugtan nila ang bulang beaches kag mga travel. Sige, na travel babalik na ko. Sige lang gid ha, balikan ko na. Alas 7:52. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% Brian Borden, Action Firing Line. Sige, ang sugpuran ko tong panamyaw ko kay ina, travel which is good sa ekonomiya galing pagtaas ang kaso sa taho na Manila Basol. Ay wow, why na lang ni Basolay kabalo kami nga nakapoy ng tanan pero prangka nga storya. Hindi gin mabuhi ang tao kon magtiner lang sa ila balay. Good evening sir, tama gina no. That's why nga tipo hindi kagwa, observe lang kita sang protocol. Gerdy Siles Azaro Araman o Arazo sang Imos Cavite, salamat gid. Si Madam Philo Brido Yogore Tamisen naga-monitor man sa East Homes 2, no, salamat gid. And Bella, good evening Sumbray and all your listeners. God bless and protect you all. Salamat. Dolores Guadalupe Araman naga-monitor sa Barangay Kabog. Si Mark Brian Casilak, pa shout out po Sumbray sa akong pamilya diha sa Digo City from Mark Brian Casilak. Sige. Jen Oy si Sir, good evening. Sumbray, monitor always Godspeed. Salamat, kabumanda. Si Mierna Onofre Cloud, thank you again. No? Okay. Ronnie T. Mananghaya, naga-monitor sa Hofof, Saudi Arabia. Keep safe, Sir Bry. Salamat, kabumanda. Sige, karonan kong iban nga mga mensahe naton mga kaksyon, ano? Action Firing Line. Ipaplastar taksyonan sa Action Dale Salazar Sinimat Tinion kay pasunoro niya ring to duha ka mga bigdam nga mga balita gikan sa patrol siya ni kay na nagaratsa dama no sa paghatag na sang panuaron no isa-isa ni Christian Tulot plus ining naghikog sa kilid sang dalan mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Dale Patrol, good evening. Action Bray, again basa kaina kagin palayag ni Christian Tulod ang iya sini dugang no nga panaysayon angot sining nga natabo nga massacre dira sa may Gardenville sa Division Barangay Tangub nagligad nga Abril 4 aksyon na Brian
kag ang ginhalinan sining natabo nga massacre nga nagresulta sa 4 ka mga personang patay. Bangod gid lamang Action Bray sa ila sini nga conversation upod si Michael aangot sa utang aksyon Brian. So kaina halin sa sugod ang natabo nga krimen tubtob nga natapos Action Brian kag na recover ni mga nagkradula nga mga kagamitan sang mga biktima. Amo ni siya ang kaundan no sang pila ka pahina nga extrajudicial confession ni Christian Tulod nga yagin na basa kag ginapalayag sa tubangan siya sining abogado kag kapulisan kag katapos ang media action Brian April 4, 2021 mga 5 sang kagawan action Brian naghalin si Christian sa may block 2 no lot 18 Gardenville subdivision kay ngisa ni is magpadulong siya sa may Don Salvador Benedicto since dito siya nagatrabaho action by bilang driver o galing ara siya sa highway sang Pandanon sang sinadumduman nga may nabilin siya gali nga motor pump sa Gardenville subdivision rason mga around 8 a.m. nakabalik siya action by diri sa may syudad sang Bacolod. So ginpalayag diri ni Christian action Brian nga singing pasulod nga sing motorsiklo sila sing compound kag gin-repair no ang kadena action Brian kag iya manakitaan si Michael or John Michael nga nagainom sa payaga sang whiskey action Brian gin-updan no ni Christian si Michael nga mag-inom-inom tubtob nga na raise action Bray ni tulot no sining suspect nga nanukot siya bala sang utang nga 35,000 pesos. Butringon si Michael amo siya pinakauna nga ginpatay meron sang balayran nga 35,000 pesos action Brian. Sa kay tulot. Yes, action Brian. Anong transaksyon gani liwat siya bo? Action Brian nabutang sa extrajudicial confession nga shabu no wala dito na state or nabutang siya sining pinaka-latest nga statement na nabutang dito nga may utang nga 35,000 pesos. Ining kwarta nga ginasukot ni Christian dapat action Bray daw ibakalyan isang aircon mo no kaya ang iya sining tiya action Brian ang kwarta sining tiya ang inugbakal aircon iya sinig nagasto ni tulot rason nga ti sukto niya sa utang si Michael 35,000 kagamoy ang iya sining itabon action Brian daw diri gid nag-umpisa ning makasiligni nga krimen action Brian. So ang balitulot bangod ti wala 35,000 pesos basi pwede 10,000 pesos action Brian mabayad ni Michael. Nag-ayo anay abe. Doon mo na no so 10,000 pesos from 35 basi may 10,000 pesos siya since according sa suspect gina-pressure siya sa iya sini nga tiya action Brian. Nakabuya man sang sugulanon si tulot nga wala rason bala no si Michael nga hindi makabayad sang utang. Bangod mayara man siya sang abroad action Brian nga asawa nga mayara man sang trabaho sa luwas sa sang pungsod. Ang ending sang sining conversation ni tulot ni Michael dito nag-decide na si Michael action Brian no nga ang bala kay tulot makuha siya ATM sa kwarto pag ma-withdraw sang kwarta. O galing sa nagpanaog na ni si Michael sa payag action Brian. Ang allegation diri ni tulot is naggabot si Michael sang espading nga yara sa terasa kag ginbacklead siya action Brian kag gintinguan nga labon pero wala din nalaban na si tulot bagod na hingagaw niya kuno kapit ang kamot ni Michael kag ginpatiran ang tiil sini tubtob nga natumba action Brian. So ang dugang diri nga information ni tulot is wala labot nga nagainom sang whiskey action Brian nagasuyop sang shabu. Amo na siya ang part no or kabahin sang extrajudicial confession sang suspect action Brian. Action Dale. Dali gid lang. Nagainom sila kag nagasuyop sang shabu dira mismo sang diin nga porsyon sang puloyan sa sala. Payag action Brian. Sa payag. Payag mo na siyang nabutang sa extrajudicial confession daw payag within the compound sang block 2 lot 18 action Brian. Klarohon ta na kay kabalo ka dito sa sulod sang puloyan at tumantong bata mo inablang gusto naton nga klarohon nga nagasuyop sila nga wala yang presensya sang ibang nga tawo kundi duha lang sila. Yes action Brian no. Kaya mo ang pagbalik to ni tulot makuha siya sang motor pump gin-repair ang kadena sang motor tugtog nga nakita niya si Michael nga naga-inom-inom kag
ginupda niya kagamotos nag-starting na sa conversation angot sa utang nga 35,000 pesos Action Brian. So mo to no, nag-attempt no ang allegation ni Tulot, nag-attempt siya nga labuon ni Michael sa espading no ugaling wala natigay Action Bray matapos nga suno kay Tulot ang iya sini nga kamot na kapitan nahingagaw kapiyot ang kamot ni Michael iya na kapitan kag ginpatira ng tiil tubtob nga natumba Action Brian. Natumba na ang una ginpatay nga si Michael didto niya nga ginmartilyo sa ulo Action Bray sang pila ka beses kag ginaguyod pagwa sa terasa no. So mo ni siya ang una nga biktima sang massacre dito sa may Gardenville subdivision. Si Jocelyn Action Bray na nagwa siya sa balay, nagasinggita na according kay Tulot, nagasinggit na sang tabang nagkadtoy ni sa likod sang motorsiklo ni Tulot kag iya hinigin lampo sa Action Bray sang martilyo tubtob nga natumba sa tupad siya ni Michael Action Brian. So diri kay Tulot iya ginabo si Jocelyn usarang ispading nga una amo siyang una nga ginkuha ni Michael mo nga ginattempt no. So amo man siya ang ginusar ni Tulot nga ginlabo kay Jocelyn Action Brian. Pagkatapos patay kay Michael kag Balikan ta sa Action Dale abi sa Sinimatinion. Action Firing Line. Ginasaysay na Action Dale ang pasunod kung paano gin-execute sining suspect ang pagpamatay isa sining 4 ka persona. Action Dale, balik sa imo. Iya Action Bray sang nanpunta na no una nga ginpatay si Michael, ikaduwa amoy ni Piso sining Action Brian. Kag ikatatlo sining biktima sang massacre amo ni si Remedios Action Brian nga 69 years old no. So, nabatian diri ni Tulot or pagkatapos patay kay Michael patay Jocelyn, gintilong diri ni Tulot na iya nabatian sa Remedios na nagasinggitan naman Action Brian sa tulad sinila sining palay bangod sining duwa na sa mga persona ang nahalitan o din pang pamatay. Si Remedios, nagasinggitan din sa portahan Action Brian kag according kay Tulot iya inigin na dali-dali ang palapitan kag ginmartilyo sa liog. Sa liog ni Action Bray ang unay nga igo no ni Remedios 69 years old. Pagkaigo sa liog natumba ini kag liwat mo din martilyo Action Bray kag ginlabo no sang ispading sang duwa ka beses Action Brian no. So tatlo na ang napatay, si Michael, si Jocelyn, ikatatlo si Remedios. Ang bata Action Bray nga 60 years old ara sa sulod sang balay specific na area sa kwarto ni Remedios no. Sa kwarto sang tigulang. So napatiad rin ni Tulot na baby na si Precious sa kwarto ni Remedios. So iya inigin dala sa piyak nga balay kag ginhambalan sa mismo sang suspect Action Bray si Precious na magtawag sang ambulance. Magtawag sang ambulansya. So kay Tulot, nagwa ini sa balay, nagpangihi, kag dito na hiya nabatian si Precious, nga may nagasabat na Action Bray sa cellphone, kag iya din singagaw kuha ang cellphone sa bata Action Brian. Ginataga ni Tulot si Precious sa sining tablet para maglantaw sang cartoons para malingaw Action Brian. Pag sunod din sa suspect in kaso, magtawag si Jonel Lombre, amo ni siya ang asawa sang Urbana, sa ikaduwa ng patay nga si Jocelyn Action Bray. Ginadvise sa Action Bray ngayon ka, so magtawag si Jonel Lombre, ang balon lang ni Precious either nagapaligo or yara sa sagwa si Jocelyn Action Brian. Pagkatapos ang siningamang insidente no, tatlo na to ang patay no, kag si Precious para may sa piyak na balay naga-tablet kag mo to ang advice siya in kaso nga may magtawag si Jonel Lombre, ang balon lang nga nagapaligo si Jocelyn o yara sa sagwa. Ginaputos na Action Bray ni Tulot sang habol ining mga bangkay ni Michael kag ni Jocelyn kag gintabuna na man sang karton Action na Brian. So kay Tulot nagbalik ini sa may sugod sang balay kini nagkadto sa kwarto ni Jocelyn kag dito gintang-ukay niya ang mga gamit Action Bray, mga fashion jewelries, mga lahas, dalaman ang mga gamit ni Michael no. So yan din pang-ukay dito sa sulod sang balay. Gintrakuha ni Tulot ng espading kag martilyo kag gintago sa likod sang bulugasan sa kusina na eventually sa ulihi iya man din tudlo nga dito niya ginbutang ining duha ka mga gamit nga ginusar
sa krimen action Brian. Ang natabo nini sa anong katuig nga bata action Brian, wala niya si Precious ginlampusan, wala man siya espading, wala man siya ginlabo, kundi ang natabo nini action Brian kay Precious, diba samtang nagapangimos ko titulad sa mga gamit, nabatian ko na niya si Precious nga nagyasigi sa tawag sa cellphone ni Jocelyn Action Brian. So dito, ginpahigda ni Tulot si Precious sa supa sa may palas, kag gintabunan sang ulunan ang iya sining nga ilong kag batod to ba nila Action Brian kapag ginhawa ining anong katuig nga inosente nga bata Action Brian. Animal. So, wala siya din martilyo, wala man siya din espading Action Brian. Ining apat, no, or ikaapat nga biktima sa sini nga masakera. Matapos nga napatay ning apat sa mga mag-imatan niya sa kanila Action Brian, ining situlot, no, nag-imot din siya, sakay siya sining nga motorsiklo, kag naglabay sa may LCC Gardenville Subdivision, Barangay Tangoba, padulong nga sa Morsha, kag Don Salvador Benedicto, dala man niya sinigitang kawat sa mga cellphone, mga fashion jewelry, kalibagtang mga gamit sa biktima Action Brian, kag iya inibintago dito sa balay ni certain Nixon Real, no? Nixon Real alias Amin sa may barangay Bungadon, Salvador Benedicto Action Brian. So April 4, natabo ang krimen, April 7 Action Brian, dito lang natutiban sa Kapulusan na amunigali, no, ang nanging kahintangan or sitwasyon ni Michael Jocelyn Remedios sa kagni Precious. Ano aton pamatian ang ginugatan, no, or ang pinakapuno sining natabo nga massacre sa Gardenville Subdivision si Christian Tulot. Ang balang ko si John Michael nga subong higayon bayaran niya lang ako sa balay gisne kay nagresort ako sa akong tiya sa dugang ako man sa nambala nga tiya sa wala kalakad naman sa abroad kay may wala na siya ang lasong nga hindi niya ako mabayaran sa iya utang sa kung sampang sige ang among kamsang kag siyot sa sabo nga duha kami pero siya ako nga yung sa batsang mga tinaga nga ulat lang makuha ko itin sa sulod mga katakag na-withdraw sa kwarta nga John Michael na itindog sa iya pinapukan dito sa payag nga amo gina naman kag tanaog lakat sa dulong sa iya kwarto akong siya nga din pero inalin lang nga inlabot ni John Michael ang sabi nga yara sa Teresa kag iya ako din balikid sa kayo labo sa nga ako mayulang kaya ang iya kamot nakasanggit sa bangko kag Teresa kag sa dito nga yun ako na hingagaw tatyot ang iya kamot kag sa tiran gintapiran iya tiil hasta si John Michael natumba sa loob sang Teresa kag akon so na ginbaklit kag nilabot ko ang martilyo kag akon martilyo ang ulo ni John Michael sa nasila ka beses kag ingod ko sa si John Michael pagwa sa Teresa nga sang nakami ni John Michael sa guwa sang Teresa nag-asipita sila nombre sa salasag nag-singgitan sa tabang sabay. Action Brian na batiano si Christian Tulot aton gin-play amo ni siya ang nangina kabangganan kun nga natabo ining massacre dira sa may Gardenville Subdivision. Kung mabatian mo Action Brian ang suspect word by word niya nga ginabasa ang iya sining extrajudicial confession Action Brian. Action Dale Action Dale nagahilibi on siya kaina. Kaina Action Brian sa unang portion daw ginanarrate lang kung ano sila ang natabo pero eventually sa ulihi nagpangayo sa Action Brian sa pasaylo ilabi na kung ma-mention niya ang pangalan ni Michael nga ginmartilyo niya ang ngalan ni Jocelyn nga iya si Action Brian gin-espading ang ngalan ni Remedios at sa anong katulig ng bata Action Brian dira nag-tululo or nagtatalagas ang luha ni Christian Tulot Action Brian. Atong si Michael abi nga may mga allegations siya nga
una siya nga patsyon tani amo tong kaluluoy pagid kindi gid tuya ka sambat sa ginahambal niya subong action deal mo ana. Yes, Action Brian. Hindi kita mabatian kung ano ka matuod ang iya sining extra judicial confession, Action Brian, nga allegedly siya tigin attempt siyang labuon sang espading Action Brian kagamoto no nakapitan nilang ang kamot no ni Michael. Rason nga nagbalos ini siya Action Brian nga duwa man lang sila mismo ang suday sila sa payag Action Brian nga nagainom sang whiskey sa dati amo tong yang pag-ako nga naga-take sila sang illegal nga droga Action Brian. Sa ulihin nagpangayo diri sang pasaylo no kung pamatian nimo si Christian Tulot grabe nga sini nga paghinulsol Action Brian sa natabo sini nga krimen o kon na massacre no magluwas sa mga pamilya sang biktima nga nagapangayo sa apology even sa kapulisan kung sa katapos ang media Action Brian kag sa publiko nagapangayo man siya sa pasensya bangod siya siniblang statement nga nagapaliko-liko nagabago-bago Action Brian nga nagahatag pagid no sang confusion kung ano gid ang matutuod nga natabo sa criminal Action Brian hindi lang isa o kun duha ka beses niya nga ginligwat ang ining mga statement ila din nga kay may ginpang-mention pa siya no nga alias bro kag Joel Action Brian nga amo ang may kailabtanan man sa krimen pero eventually release yan no, sa kapulisan si Joel matapos siya mga ebidensya mas ginatudlo ining si Christian na Tulot na mo ang primary suspect sining massacre dito sa may Gardenville subdivision. Aring tingog ni Christian Tulot angot siya sining pagpangayo sang pasaylo Action Brian. Upataw na sa Ginoo. Upataw na mga tutunan ni patay ko. Dito sa dito. O sige, hamba lang tanang mga pagpatawad kung nga pasensya sa ila sa subang sa batasin sa patay ko. Tawaran na ako, hindi ko gusto matabo. Sa dugay-dugay, ganun kami, grabe mong kasakit na agyaw sa pumalain niya tinanggap. Pero may pumatimo. Pambot na natabo ni sa ako, natabo na sila. Tawaran ako. Pag sa mga pulis nga, naging pasikot-sikot ko kung anong natabo. Ang sobra kong binutay, pasensya na ko sa mga gata na ako pamati. Ang tawaran niya ako, paano ako muna yung pagkanisawan. Nadala ko sa kain, nagkaroon sila ang ulo. Nampo na ako ipadin hasta so almost 35 years old ko na nakita. Kadamo na naabot sa lupa. Gangoy-ngoy siya, no? Soto sila nga ako gano'n sa balay na. Hindi ka naman yun. Napatawaran ko. Napatay mo mga utot. Nakasensya na ka mga kasama ko dyan nga. Yung damo lang nga. Yung pasikot-sikot ko sa inyo. Hindi matsinda na nga ako ng mga istorya. Wala mo nang matuot. Natabo. Dakadlaw siya kahibi. Matawaran mo sa iyo. Patawad sa mga pangluyo. Pinatangay ko sa tawaran. Sa akong matmin ng inahino. Action Firing Line. Action Dale, kabay pa nga hindi wala ato sang director Action Olivera. Action Firing Line. Ang yung paghibi-hibi ha, kag kabay pa konsensya ini tarantanan. Konsensya tarantanan. Action Dale? Yes, Action Brian, no? So nabatian ang tingog no emotional nga primary suspect sining massacre Action Brian. Bisan magduha pa ka dramang luha mo, inubos mo, pinatay ang mga tao kung ikaw man ang pinaka-suspect sini Action Dale. Actually, Action Brian, again palayag diri ni Chris Bajer, Jory Puerto, ang hepe ng police station number 8. Do kumbaga do aran na siya sa withdrawal stage Action Brian sang gintake niya sa illegal na droga. Kung madunduman may mga previous siya nga statement na Water Santo nakatake pa siya sang illegal na droga Action Brian. At mismo tinabutan nila siya sining extrajudicial confession nga duwa sila nga take sang shabu
ni Michael Action Brian dira sa may payag baldirin ni Sir Puerto. Posible ara na si withdrawal stage kung daw nagtahaw na Action Brian ang epekto sang illegal nga droga no nga usar sining suspect Action Brian. Kahapon ganay ko Action Dale gapangayo sa Shabu mo. Siya din atong Shabu ko kay masuyop kuliwat. Grabe Action Dale no. Basta nagalutaw pa siguro Action Brian nga hallucinate pa siya mo. Paminsaro, no? Pero, hambal din ang sitwasyon kaina dito sa Precision number 8, custody siya sa gihapon, kagasimpon siya Action Bright sa mga regular nga detainees, no? Or iban nga mga preso dito sa police station number 8. Sa Lunes nga adlaw, bangod sining additional nga mga statement or extrajudicial confession na nitulot, usaro niya Action Bright against siya sa pagpasaka sa kaso, ang affidavit sa mga pamilya sa biktima, ang mga ebidensya, iga-present Action Bright sa korte no, para mag-file sa formal nga charges, multiple murder with robbery, ang iga-file sa iya sa Lunes nga adlaw. So according to kay Sir Puerto, justice has been served Action Brian para sa pamilya Nombre, pamilya Espinosa, kag natago Action Brian sa adlaw ban mismo no sa paglubong sining apat ka mga biktima kay na si Memorial Park sang ginakabig sa kapulisan nga solbar na ang ini nga kaso sang massacre dira sa may barangay Tanguba. Actually ini nga kaso Action Dale ako yung ginakabig ko ning isolated case gid lamang in Action Dale mo. Problema pinamilya ini. So madasig ini nasulbar. Yes, Action Brian, no? Kaya ang mga city officials nato natagaman sa mga statement nga nagadayaw no kay pilalang kadlaw Action Brian sang natukiban na-solve ang kaso no kag mayroon sang persona nga pag-file na sang kaso. Ari ang tingog ni Police Major Johnny Tuartong, hepe sa Police Station number 8. I-prepare naman ang mga papel para ma-file nato ang kaso sa iya. Hopefully by Monday. Specific na case? Mag-murder. Tapos may rabari mga elemento mo. At least na-release naman. Natapos ang aming kapoy. Kaya permahan kayo na dito, pasubscribe na sa Hold Justice, no? Tapos, ang mga ebidensya ay atas na ito, ang affidavit sa atong pamilya ng biktima. Dapat ma-affidavit man dito. Kita yung man siguro itong video, among ito ang totoo at tabo. Paano man mga ginimo yung istorya, tungkol to sa drugs nga ginakuha niya. So, kung maka-drugs siya, maipit yung iya konsensya, ano niya bala? Kung ganyan. Kung nag-down na ang iyang ego, ato na ang konsensya nagakuha sa iya. Totoo na niya mo na ni. Kaya nabala naman siya nga ang konsensya niya, hindi lang kami trust. Mga patawad sa Ginoo, sa mga ginimuan niya sa sala, at least ma-release niya mga ganaga ng bukas ng Yablatsagon. So, na-effect ng mga adlaw-adlaw ng mga sa iya, istorya. Ang mga cellphone sa Don Salvador. Pero ang martilyo kading sa balay mismo ng crime. Siya na ito mismo kung na-inibutang. Kaya naman may robbery kay ti nang siya mo. Kaya malamang kayo na ito, ipangwa yaman tanan. Justice served. At least, siguro lubong dito, sige manihibi. Epekto lang, divide intervention, tapos ang kalag ubay nga gaagi. Siya sa patay sa ila. Ang ginuoy ko, tanawag ko sinugid niya. So, dapat na i-justisya. Mayo kayo na po, kawag ang konsensya, nagwagid. Na-release kita na. Action Brian na patiano ang palayag sa kapulisan no isagid sa mga pakari Don Salvador, Bacolod Don Salvador Action Brian si Police Major Johnny Tuartong, hepe sa Police Station number 8. Gina-comment naman ang tao nga nag-report sa police nga ting persona nga posible among suspect pabalo niya Action Dale ano. Yes, Action Brian. Naman na balibay still sa pamilyara once meron sang cooperation kag mga tips sa public Action Brian. In kaso nga may mga krimen nga magluntad bako ang possibility nga mas madasig nga sulbara ang krimen o kun ang sa kakaso Action Brian. So kuan ini robbery, multiple murder amo ning mga kaso tubangon niya aside sa illegal drugs. Yes, Action Brian. Ang illegal drugs, nauna na ito yan na-file, no? Sa kapulisan. So, to follow ni sa Lunes nga daw sinsubong weekend, Action Brian. Iga-collate lang sa Precision number 8 lang ng mga ebidensya, like mga espading, mga martilyo, mga cellphone, no? Na ginakawat, no? Sining victim Action Brian. Nga, amo ni siya ang i-present sa korte sa pagpasaka sa kaso. Multiple murder with robbery Action Brian. Sa
Sa iba nga balita gikan sa patrol, mga around 1:15 sa hapon kina Action Brian Sabado nagatagiti ang init kag ginakakibot no sining balita kapag suicide sa isa ka Mr. X still unidentified Action Brian, ang isa ka lalaki nga nag-suicide dira sa may kilid sang dalan gid mismo sa may puro ka katilingban Barangay Alihis sa Bacolod City. Lapit ng Action Brian, mga pinalang ka steps no halin dira sa may establishment nga bongbong sa Action Brian. So confirm sa ato ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 nga suicide gid Action Brian natabo bangod ginusisa ang CCTV footage sang bongbong so kag dito nibaluan nga wala man sang anuman nga riding in tandem o mga persona nga nag-alabay ito sa Action Brian kag makabig suicide ang sining nga kaso Action Brian. So kay na may salito ka armasot hang nga na-recover ang atong sining nga kapulisan Action Brian kalibre 45 isa ka empty shell no may nakuha man kag ang armas mismo gingamit na-recover man sa atong sining nga kapulisan. So no kay Sir Sir Bonilla Action Brian ang sining nga paglantaw nagahulat ang lalaki no sang masakyan nga Jeep Action Brian antes natabo ang ining pagtiro sa sining kaugalingon igo sa ulo Action Brian ang ining biktima kag kaina mga around 5 gin-check naton si Sir Bonilla kung ano naka-latest nga medical bulletin ang sining pag-check Action Brian 50-50 or yara sa critical ang kondisyon pero ang concern ng Action Brian sa Police Station number 7 kay kaina wala pa gid sang may nag-claim no nga pamilya or himata nga kilala nila ining nagtiro sang iyang kaugalingon Action Brian dira sa Barangay Alihis. That's why nagpangayo sang bulig Sir Bonilla sa media like sa Action Radio Bacolod nga kung mahimo Action Brian ma-post ining retrato kay even ang media pag-abot nato niya wala ti Action Brian ang biktima mo no nagindala na siya sa ospital pag-abot naton na-cordon ang lugar kag makita nato ng mga gamit sining biktima Action Brian. Rason nga nagpangayo diri sang bulig si Sir Bonilla kung mahimo i-post sa social media hindi ang itsura kundi ang sok-sok dalang mismo Action Brian sining biktima kay basad lay may makakilala nga pamilya o kon himata at least mapabalot sila sang sitwasyon kag mayara sang mag-asikaso kag magasikaso sa Hospital Action Brian kag dugang pagid nga information kung ano bala ang possibly ang rason kung nga nag-suicide ining biktima Action Brian. Action Dale, kung why gid siya no wallet any documents sa sulod sang bag nga ginabitbit anong unod sang bag nga gani kag mga sa plastic nga ini? Ang plastic Action Brian may mga bayo according diri kay Sir Bonilla may diri bulong para sa hapo Action Brian kag wala gid sa mga personal belongings or ID identification card nga nakuha ang kapulisan Action Brian para at least kung may sa dira ka ID mahibaloan lang niya sining identity kung diin siyang lugar mga estara kay kung makita diri sa atong nga litrato ang ginpadala sa Police Station number 7 brown Action Brian ang iya sinino nga short naka-chinelas lang siya actually Action Brian kag amo ni bala no gina-question sa mga netizens kung paano na kanu makilala kung wala sang itsura Action Brian gani amo na siya ang question o galing hindi niya basta mga suicide supposed to be hindi dapat may post kanyang litrato o galing din pangabay diri ang kapulisan para may baluan kag mapadasig Action Brian ang mabuligan no ining biktima naka-brown nga short ining biktima kag naka-t-shirt Action Brian do aning color do lavender kung di ka magsala kag may bit-bit nga plastic kag bag nga color itom Action Brian ang chinelas niya quad itom nga daw ano din si Islander ini or Sandugo Action Dale no do pwede man do ka more on Sandugo Action Brian ang sining chinelas actually kun may mga himata no nga makita ng post naton ma-recognize nila actually Action Brian ang itsura o galing ang itsura ka victim hindi ginaton makakita sa public Action Brian ilabi na nga sensitibo nga topic ining suicide incident. Ano ang tingog ni Police Captain Elmer Bonilla hepe sa Police Station number 7. Why pagyapon ko gin-check na tong CCTV nga ginabala Action Dale. Suicide kit. Oo. Tapos pagkanto na sa ospital
50-50 ko sa subong. Okay. Kung kay caliber 40 itong armas niya, Sus. may nakuha pagikan ito nga isa ka magasin sa iya, yung turnover sa among sang gwardiya. Wala mo lang update mo, gawin kami ito pagkaduwi sa ospital kasi may makatutob na kaparintiyaw. Okay, so far wala pa may nagpalapit nga himata, sir? May gyapon, na mo lang lang tama gani. Pero, 50 ito subong ang biktima kasi hindi mo mga ibutan na. Oo, pero pagkatuyo to kayo na, sir, ano pa man siya, alive pa siya ya? Gina-revive natin sa doktor. Gina-revive, oo. Pero ano pag mga recoveries to, sir? Amo na yun yung mga maintenance sa itong bulong nga rin sa hapo, arin siya bag. Yung check tanin yung bag niya, may mga personal belongings sa mga nga makatudlo kung sino ni siya. Oo. Duwagid siya. ID, walang mga amo na rin may tuwalya, bayo, short. Action Bryce na Batiano ang tingog ni Police Captain Elmer Bonilla, no? So sa iyam ni halina mga litat Action Bryce naging post na to sa ating social media account. Kaya bakit naka-face mask na naka-face mask. No to Jackson Dale. Action Firing Line. Ano gid yung rason sinido may mga bitbit nga bag, may bitbit nga bag, plastic, may mga bayo basi nag layas ini ano, ina mga pag haom-haom taman lang. Pero may armas luthang sa iya mo. Ang gusto tagid tani man pamangkuton sa police kon ining armas niya ni paltik bala ini original basi issued firearms ini anong sitwasyon man? Action Firing Line. Firearm rather. And amo ni ang galibog ulo ko sa hitabo kay nga dira siya nag-committer sang suicide iya sa kilid sang dalan. Sarang balko na unusual ini katama. Do kay unique gini nga hitabo mga kaksyon. Kay mostly sa mga hikog panago mo, no? Panago, lumpat sa building, yaya tiro ya dira sa kilid dalan nga damo nagalinabay. Action Dale. Yes, Action Break. Actually, may mga bystanders, mga kailangan na dito sa area Action Break. Like, may mga bilyaran na dira, may mga tiyanggi na dira, may mga bakery na dira. Ugaling, ang ila sininga pa rin sayon sa ating sininga pagpamangkot sa ila Action Break. Nakapati lang sila sa isa kalupok, pero wala nila nakitaan actual, no? Kung gaano dira ang biktima Action Break antes natabo ang ining insidente, no? Ilan na lang naibiluan natin ang pinagkara na, damo na sa mga tao, ang nagpadulong sa lugar sa incident Action Brian. Ang mga ito panawagan ng Sir Bonilla, ngayon kaso may mga hinata na nakakilala or pamilya ng Action Brian, family members, magpakigangot sa police station number 7 para at least may arasang kuhaan man na statement ang kapulisan ng Action Brian para sa sining kaso no, nga suicide based man sa CCTV footage nga nakuha ang police station number 7. Action Dale? Ikaw man kuton ko, kabati ka na sang kaangay sa nga suicide dalin sa una? No, wala. Action Brian, the first time. First time? Do ka broad daylight, ngati kadang pag-usar Action Brian, armas lathang pa ang pag-usara, no? Actually may mga ibang bato nga mga CCTV within the area Action Brian, kaysa sa phone shop, no? May mga residente itong gambal na may rama din CCTV, kag ang CCTV man kasyudad mismo Action Brian. Kag ang lugar nga ginhimuan niya sang insidente, kon lang tawon tagid daw hindi gin man populated area Action Dale, no? Jutay tawo galinabay day. Oo. Alanstahan, do ka Udto, Action Brian, do ka Linong, no? Kaya almas kathang na-reverse mo sa kapulisan, na nagid lamang sa tupada, sining lalaki, Action Brian. Yes, sige. Salamat, Action Dale. Mga update, balita ditan sa patrolang ka-action nyo. Action Dale Lazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat ang balita ng Action Dale. Dulong sa aton sa D3 Bayo mga kaksyon. Dugang nga proteksyon sa aton sininga lawas. Labi na gid sininga panahon. Nga virus diri, virus dito. Kanang pangasay sang balatian mag D3 Bayo na. Action Firing Line. Hambal ni Madam Singway ni Sako. Naman ba si gusto man mag-viral? Iti viral gid siya. Again, nagapaksyon kita sa mga himata sining biktima. Diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Basi may ara daway nakapauli sa inyo. And then, may problema, bla, no? May problema. May isa man din nag-chat sa aton siya na ano man nga pwede lang gina-istoryahan ko ng problema, ginunayagin ko galingo niya. Timo na dito na niya mapulong sa mga utok sa tao
nga basin problema nya gini dalom gid katama. Action firing line. Amo na kung kaysa ganing hindi ta sagya ka yamuhat ang ibang nga tawo kay way takbalo sang ila ginabatsyag dira, no? Kung gisang ginamuhat, tamaan ka lango-lango, ang iban hindi ta maintindihan ko sitwasyon, tiyan mo niyo, pwerte nga itabo, yung kilidalan siya nangin matay. Action firing line. Sige, base may makabulig ta diri, pakihotek la diri sa Action Radio Bacolod kay ara sa Police Station number 7, ang kompleto gid sina detalye kadto kamotukon himata nyo ini, mga kaksyon. Last 8:31. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang My TC, ang alkaline nga vitamin C na Action firing line. pagbalik naton mga kaksyon, may mga balita pagkikitang ginpreparar para sa inyo. Pagkatapos gid lamang sini Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. may gabilang kay Joby Monares sa Bibing Dagia Bautista, naga-monitor sa Barangay 39. Alex Montesa, mig-notify ko message mo sa messenger, medyo error pa pag-send message, pamati landa sa program, salamat mig. Okay. Princess Aisha Cruz Araman, Gail Castillo, ay sinang indang. Ngayong gabi, Action Brian, kumusta landa sa mga taga-barangay Kumaliskis Castillo family watching from Kuwait. Kitanay kami ni mamang mo, Nanay Elena, nagligad ngadlaw, nagtuking-tuking pa kami ng indang. Merlin Gayapa Gayutin, Action Brian, Great Co Family Gayapa, Barangay Palayog, Hinigaran, Kagawad Jumar Gayapa, ang may Isagani Gayutin, Barangay Agisan, Himamaylan, God bless us. Vanessa Mayo, Action Brian, wonder gid ko nga akong ginkuga niyang 6-year-old, kag nga may dugo sa idalom sang sofa. Am I right? Base binutig naman ato, nahay Shabu life is real. Sad. That's why gapamati lang ko sang statement niya. Actually, I'm not convinced gin too much bala mo kung mamati lang ko. Imagine mo to, patay na to si Michael, gin balbalya pa gin sang allegations kay ina, no? Si Bon Ignacio, galing kiti kurwa ito si Michael, nagkwa ispading guro wala gid nagkumpisa tanan, tina allegation niya na, hindi gid kabalo si Michael, patay na, gin pasibangdan pa, na? Si Bon Ignacio, good evening, Action Brian. Monitor man ko si Bon Ignacio sa La Carlota. Thank you. God bless, Action Brian. Araman si Cordova Jules Palabate, Daichi Angkuna. George Gargasiran, Baskog ba? Sumsuman sa ilimnan ang Shabu? Gani man. Sabpat gina mo. Alexander Hersaba, Sir, good evening. Greet ko lang Zeus Dog Cage nga happy birthday. Wow, dumayo ni How. May kumustang kan Anayda. Renelen Humboy Dumaklid. Good evening, Action Radio. Sir Brian, watching from Imos, Cavite, Lancaster. Bernadette Lacson, Action Brian, dapat na sa iya death penalty. Ana Madrigo Strobhais, nan dahil sa utang, that's why dapat nga nagabayad gid sang utang. Kag hindi lang ipaagi sa away, traidor nga kadugo, ining si Boy Tulo. Susko. Tulo, sorry. Very ungrateful after papaistaron sa ila lugar, so sad gid kay ginubos siya gid. Gani, man mo ning pakasakit gid kay nga wala yung ginbinlan ba? Ay, susko. Kung pagkatapos kay Michael to kung dumalagan katurutudong animal ka, ay. Si Sherlyn de Guzman, Action Brido agi sa maghibi. Hibi-hibi. Dapat sa Action Bride death penalty na lang para sa tapos na ang kaso. Anne-Marie Are, good evening, Sir Brian. Greet ko lang si Mama kag Papa nga gapamati gid Jessa ni sang pinaginpinan. Ami Rivera naga-monitor man. Evening niyog patamyaw Mark kag kay Joe and Nicole, salamat. Evelyn Manyo Sorico, drama ko ka-demonyo ka. Aking-aking ang mga tao. Diana Lerio, epekto sang drugs. Jocelyn Song, comedian, naga-monitor man.
Mamaj Balkinto, amo gina ang epekto sa droga, importante na ngayo pasensya, pero bayaran niya gina ang 4 ka kabuhi na ginpatay niya. Ti kaginaw tululupad ginto sila. Ay sus ko ga portis pagkasakit ng ginobra mo nunoy. Si Ami Shoko Cordero, style pabuang-buang ba? Gabati pa, guro ang droga. Nan. Lani Balien, nagamonitor man. Nabalya, gwapo ko no sa imo, Action Bray. Gwapo si Action JM. I-check nyo na ba lang yung Facebook, bala ma'am. Ana Mandrigos Rob, Hatred. Shabu, Disaster, Strange. Hindi ka gusto matabo ina, ti nga agin ubos mo gid sila. Tanan, while isa lang ang imo kontra, ang may utang sa imo. Shabu pa more. Kung isang hungod sa buot nimo. Action Briber din nga hindi nila pagpamangkin kung sa diin niya ginakuha ang shabu. That's why my question, but that's another case. Thank you, gid Action Briber. Gurugin pamangkot na managaling kay kuay ko lang na check kay na. Thank you, gid ma'am. Alex Montesa, sincere bala nga hibi ina sang isa ka kriminal? Amo to ginagaling nga hindi ko konbinsido. Matapos nga nagtahaw ang epekto sang shabu, Sir Bry. Posible man nga sincero na nakaiway ng shabu nga dominar sa utok niya, no? Naga-govern bisa huna-huna niya way ng shabu. So nagbalik normal ang binsar niya nga pinatay ko ginto sila man, no? Ash ng buhay mo. Butigon klase lalaki siling niya una hindi siya kuno ang nagpatay sa 4 ka tawo. Siya man lang gali ang naghimo. Damo pa sa ginawakal kung sinong patay, pero siya man lang gali hindi katoy kalusot sang sige mo hibi-hibi da. Kung ang hibi sang isa ka tawo ginwasak mo siya bulang si mo ara kay tahaw ang shabu sa ulo mo, kundi nagwa sa sungad mo nga ikaw gali nagpatay 4 labi na sa bata wala kaluoy. Gati man. Si Henry W. Action Bry, example gini siya sa mga adik da nga gatanaw sa Action Radio. Unta tanan nila ang pagsuyop kay para hindi magparihos ni kay Dondon. Correct man, no? Ulihin na ang paginulsol kung magsaka pagka-adik nyo kag makahimo kamo krimen ba o kaluoy sang kabuhi nyo, hindi na mag-adik pa. That's why may ginpatay ka na nga 4 ka tawo, mapreso ka pa. Ti ato kung i-determinar gito sang korte, multiple murder ato. Multiple murder kung ano da, reclusion perpetua butan tabi kuan 30 ka tuig, 40 ka tuig be priso. Ahay. Ang kabuhi mo isa lang sa kalibutan at kay mes prisuhan. Sus ko. July Derlaxon Bry, good evening. Bisan ask pa siya patawad, hindi kabayad sa ginpamataya. Basta adik amo ginay kawatan na pertipak butigon, lethal injection para sa imo. Jasil Sar man, thank you gid. Dennis Richard, why gid may matulot nga maayong droga Action Bry Diyos ko, mapahibi-hibi pa sa iba. Amo na gani Sir Dennis, buhi na lang tayo isda Sir Dennis Oo. Kaya way pa kontra, no? Kuryente lang, tubig. Rachel De Los Reyes, good evening, sir. Greet lang pa my friends, Zion, Ana, Arlen, Mildred, and Josephine. Robert Roma Raman, Kelly Jelly, good evening, Sumbray. Kag sa taran nga members ng EFC, kag kay Mr. B-Boy Villasor of CMO, Sectora, also the family kuda sa Barangay Pandanon, DSP. Stay safe, everyone. Kadamo, nagidira sang gakatabo nga mga di maayo. Okay. Kaya RL Jr., J-Boy LC, okay, no problem. Thank you. Elias Bandada, good evening, Exxon Brian. Ga-monitor gid ko diri sa Tabok, Sharma, Saudi Arabia. More power to station. Paliyog lang ko tamyaw dira kay Leve Rodico, sang Bata Subdivision. God bless us you always. Salamat. Si Ani Lignavi, Altia Ayvuges, tsakto ko, Aybuhes, Ayvoj. Angie Besas, good evening, Sumbray, watching from Riyadh. Francisco Guangco, Nonay Ponce,
Yung gabi Aksumbray, patamyaw ko lang da, pamilya ko da sa natawog. Papa Jesse at Jetta Ponce, family Abian Torino, salamat Aksumbray, ari lang ko di sa Valenzuela, nakapamati sa firing line. Check ko na bang imo nga personality Binoy, nalipat ko sa imo mo, basta Ponce, ang natawag hina. Eva Gradas Baterna Araman, George Gargasiran, Aksumbray, basi hindi taga Bacolod ang nag-suicide, posible man. Ma'am Marge Balquinto, basi guard na sa, may armas siya, no? Unique suicidal in public. Christian Rua, Bro Sims, Glock 23, Gen 4-40 caliber pusil niya, Aksumbray. Oh, thank you, good sa information, Bro Sims. Thank you, good. Ti isahon ka lang na yan sa mga amo na, ti pro 50-50 pa siya kuno. May man gani, kay basi matabangan pa man. Felinora Oliveros, good evening, Sumbray, watching live now here in Barangay Robles, La Castillana. More power, God bless you. Alex Montesa, mentally ill siya guro, Sir Bray. Ati amo gina. Bro, isa ang mentally illness mula, do hindi pa na makahimo suicide. Ang makahimo suicide ang matarong ang utok. According sa mga psychologist, last 2 years ago, naka-interview ako sa psychologist Ang nagahimo sa suicide, sometimes mga normal ang utok. Kuan lang sila, depressed lang sila. Stress, tired ang utok nila, pero hindi sila, wala sang mentally illness ngayon, nagapa buang-buang, gibi or ano, wala. Teresita Lavadia, good morning, Sir Brian, please greet lang my father-in-law, Ildefonso Ede Alavadia, celebrating his 85th birthday from Lavadia family. Thank you and God bless. Leah Younger Esquivel, good evening, Sumbray. Monitor from Talisay. Keep safe, everyone. Okay, salamat. Ellen Pacheco, good evening, Sumbray. Nagapamati gid kami sa imo. Thank you. Dodoy Romeo Gostilo, meaning maayo pangabuhi ni ang nag-suicide. Kay imagine makaposes ka armas nga Glock caliber 40, emotionally depressed nan. Amo na depressed. Gid siya basi may health problem kag family pwede man nga bankrupt sa iya negosyo. Dako nga pamangkot ina. Josefa Garde Arambula, monitor man ko tangob, Sir Brian. Thank you. Heidi Lamira, daw hindi pagid mapatihan ang confess niya. Kay ang bata gintabunan niya lang unan nga adamo dugo sa dalom set. Tani gani ginpa-check pa ang vagina sa tukli basi gin-rape niya pa to. Oh. Mike Seva, shout out Snok Bailon Seva sang Magalyon. Arlen Pineda, hello Bet, nagpamati ko subong sa imo Bray. Salamat. Dennis Richard, daw ginlabawan niya pa ang ginbuhat ni Noiska sa tong sang Mag-Iloy ba? Sobra pa. Si Ten Suarez Giking, hello Action Bray. Always watching here from Estefania. God bless Action Radio. Number 1. Thank you. Janelle Lacaniel, good evening Action Bray. Si Hanilen Vasquez, hello, panamyaw ko dira sa kabog kay Rex nga nagapamati gid niya subong sa mga amiga ko dira sa si Melda, Neneng, Leia, Kagingging, salamat kid. Si Heidi Lamera, may butig pagid nga sa confess nga niya ang bata from tabunan niya lang ulunan nga adamo dugo sa dalom set. Roland Guarino, nami nawat amaton man sa patay. aking yung mga tao mo. Ede Adorio, kung si Mikey lang pinataya, hulog sa homicide or parricide ang kaso, no? Homicide posible. Itapat abi. Kelly Jilly, grabe epekto sang siya mo. Ang kabuhi nga ginpangkuha ya hindi na mabalik. Away na. Impas na to ya. Bisan tigulang na to ti kabuhi man to gyapon. Grabe. Suset Alunan, si Lord na lang bahala sa iya. Elanio Herman, good evening idol, autograph na bi. Autograph pag inyang imo ya. Magkita ay ta. Lanskit Makilan, good evening, Sir Brian, watching live from Barangay Matabang. Si Russell Gomez Araman, George Gagasiran, if license ang 45 caliber, pwede ma-check sa PNP and honored to identify the person. That's why mo to kinagin pamangkot natin. Leticia Pastrana Araman, Ana Mandrigo Sugbro,
Correct, Sir Bry, hindi tanan nga naga-commit suicide is buang. Mostly is, hindi na to siya man. Bangod sang depression and too much stress ina. Yeah. Athena Miran, good evening to Bry, ta Analinya. Okay. Bisan ano kalain sang tao kag isa ka kriminal, but in times nga naginultol siya sa iya sala, maluoy kana sa iyang ulihi kag nakamadmad siya sa iya nahimo. Nakatulo luha ko sa iya interview kay ina. May time pa siya nga maghinulsol kag magbalik sa Dios. Tao lang kita, hindi kita perpekto. Ang ginahimo ya to because sa drugs. Correct. Amot tambal ko kadi nga gindominar siya sa drugs, govern siya sa drugs, uyatan siya sa drugs ang pinaka-term dira. Amot nga nahimo ya. Kumbaga ang gapamatay to do drugs na to, hindi nang personal niya nga imagination. Abraham Ortega, good evening, Action Brian, magkapita, thanks. Thank you, good. Sige, salamat, good sir. Gabi na pangapi mo si Rao, basi hindi ka na karon ka tulog. Amo nang hambal nila mo. Inday Blaza Araman. Sige, relax ko, dra lang ka mo ha, alas 8:47. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Action Firing Line. Mayang kabilang kay Inday Cars ang barangay Kamog, salamat gid sa pag-monitor. Si Iloy nagaugtas ang Sineco, Iloy Ednaho. Habal yung Sineco do kapila na gid mag brown out. Ano tabo sa Sineco subong man? May mga unscheduled brown out sila. Sometimes inang way na to napaktan nga mga emerhensya bla. Action Firing Line. Oo, si Sir Alexander Hirsaba, naga-monitor man si Matinion. Salamat gid sa pag-monitor. Sinong Randida. Thank you gid sa inyo sa nga pag-monitor. Tanim interview pa ko kay Executive Assistant Ernie Pineda mo sa Bacolod regarding sa meeting niya sa tatlo kadalagko nga merkado sang syudad may connection sa COVID-19. Action Firing Line. Pero galing kido ka kwano alanganin sa tiyempo ko Action Oliverno duway ginagid no. Ti pa buwasan ta niya. Lako basta pamati si Sir Pineda na Sir pasensya gid kay ang time ko na ubos sa report sining suicide do. Pagkag subong man ang interview sa kay tulot kay nasa confession niya. Action Firing Line. Damo ang hindi convincing sa iya sila nga palayag Action Olivero. Hindi ta may pilit ta mga tao sina. Kay gapamati lang silang iban do hindi gyapon tuod bla. Action Firing Line. Importante kuno nga nangayo pasensya. Kung kaysa tiyan mo ng bal naton atong pagpamatay niya
kwanto siya mo, gina-govern tong utok ya sang drugs. Drugs na yung pang martilyo kag ispading mo. Damo naga-question kung nga aging tabunan niya lang kaulunan ang kag ilong sang bata nga damo dugo sa idalom sang sopa nga ato. Action firing line. I-check ta na liwatan, no? Kay may mga ginpangganoy ito siya mo. Way ta kabalo kung ano itong ginahimo. Ito sa sulod to, tiyan mo na, tanan nga mga ginpanghambal ito kay ina, aligasyon niya to against Michael. Amo nang kaluluoy kay patay na, pinatay apagin sa mga aligasyon niya, hindi na to kasabat patay to. Action firing line. Galing kita mo na explanation niya, amo nang patihan sang, amo nang pirmahan niya kay ina, depende na sa korte kung paano determinahon sang korte ang iya sining affidavit, ang iya sining confession kay ina, kag kung anong paano man i-determinar sang korte ang case gid kiti multiple murder i-file siya and robbery pagid with robbery pero dito sa korte ya lang taon pa nila kung ano gid ang pwede matabo sa sining kaso. Action firing line. Sige, Elisa Iliga naga-monitor man sa La Carlota mga kaksyon. And then si Police Major Romeo Vargas, basi ko na ni Lieutenant Colonel na ni si Romeo Vargas. Correct lang me sir if I'm wrong ha. Naga-monitor dira sa Himamaylan PNP. Action firing line. Gina-check ko man ganing Himamaylan kung anong status subong kay kadamo sa nagapinamangkot. Di ko may mga lockdown do wala sa Himamaylan daw way gid sang report nga mga lockdown ha. Hindi man ta maulihid diri sa Action Radio kung may ara daga katabo da no. Plo pamangkot kamo sa mga barangay kapitanes nyo da. Action firing line. Sige, balikan ta karon ng ibang dugay las 8:53. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balita. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang sa kay Phoebe Achivar Islao. Si Karen Habatan Salaver nagamonitor man sa Barangay 16. Sawarin mo'y nag-iisa. Lahat kanya-kanya. Ngunit di man nagsasama. Wala kita sa ngigo pang oras sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team. Sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Seruna Magbanwa sa technical side, we have Aksyon Oliver Pason and Aksyon JM by Kinang aton sining IT expert. Standby karon sa Aksyon Night Patrol with sino maging kaupod Aksyon JM, may ideya ka? Aksyon Night Patrol, Aksyon Jan Diaz. Okay, temporaryo mag-upod sa inyo sa Aksyon Jan Diaz, Aksyon Night Patrol karon digidugay. Ini naman sa Aksyon Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati tabuasa sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Lunes gali na Domingo gali boss, no? Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.